Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon naman sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati. Kamusta lang sa inyo tanan? Kag-welcome sa Sabadong edisyon sa This Is My Life. Nobyembre 27, tuig 2021. Wow, ho, Tita Wilma. 27, 28, 29, 30. Disyembre dayo. Siyempre naman sa itong sa Christmas countdown, Tita Wilma. Ilan na lang? 28 days until Christmas Day, which is December 25. Kag 36 days naman before iya mag-abot ang New Year's Day, January 1, 2022. Amo nang atong pag-abi-abi man. But anyway, kamusta lang sa inyo sa siniiyang ation? Sabado subong, weekend, ano bala ang inyo dira ginatrabaho? Ano bala din ang inyo ginakasakuan? But for sure, tawiti, syempre, wala kami dugay panyaga, ari, di ba? Nagapahunay-hunay. Ay, ang iba na silang Tita Wilma, ari pa kami, naghihingagaw pa kami sa ngamon iya nga mga hilimuson. Kaya wala pa kami katapos iya paniyaga. Pagkatapos, okay, go lang daop na ninyo si Tita Wilma iya sa sining hapon. Updi lang ninyo ako sa inyo mga radyo ara kita sa 684 kilohertz na tub-tub-tak na alas 3 kita nga magalingaw sa inyo. Kaya magluwas sa inyo mga radyo, ara man sa iton sa niya Facebook page na Action Radio Bacolod 684, ara man dira, upod sa amon sini mga updated man nga mga balita nga matipon from time to time sa amon sini News Center. Kaga pwede man kita maka-opdenize sa YouTube. Ara, pa-search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod Live. Mga natipon na ang mga balita, as usual, ara iya sa amon sa inyo website, 24 hours a day. Mga dalag ko nga mga balita, ara, dira ninyo makitaan kag mabasahan. Try nyo log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag syempre naman sa inyo mga greetings, sa inyo man mga reactions, para sa aton sininga tupiko karon nga hapon, kag sa maayong balita naton sa mga pensioner. Asang SSS, iti siyempre December, Tita Wemo, ano bilang maayo mabatian na ito. Relax lang ka muna kung kay hatag ina ni Tita Wilma na. Pwede ka muna maka-react sa itong chat room sa FB Live na ito. Type ninyo dira kag isend na pwede man ka mo magka-heart like na heart like dito kag share sa programa This Is My Life. Pwede man sa atong sini mga cellphone, pwede kid Tita Wilma sa mga cellphone ninyo padala sang inyo man mga greetings or let's say inyo man mga opinion dara, mga suggestions para naman sa itong tupiko karon iya nga hapon. Ang tupiko na iton karon nga hapon tungod sa mga kabataan na iton, especially kung inang nagasundanay bala first and second baby usually or bisan pa within your children ay nang imunay na walawang kay isa masaya may paborit may favoritism kaya no mga something amo sina na tinimalikawan kung kaisa nag-away-away mga bata inaton tupiko karon iya nga hapon. Pwede ninyo mo padala sa itong text hotline, type nyo lang kag isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag Tita Wilma, karon man nga hapon kun lang taon naton balas subong nga adlaw nga aton sining dalagan sang palibot naton.
daw ka nami na kid magluwas nga mabatyagan naton ang sila kainan ni haring adlaw nga mabatyagan naton ang kainit sa angton sinila was kay nakapainit-init kita kay naka walking kita mamulumagan kay tinagtulo kag nagwa kag nagtulo ang mga balhas ninyo. Iban ra nagpanilhig syempre hingagaw sa mga lalamhan. So go lang kay ti weekend para malabwas, di ba? Buwas Domingo, it's a family day, kinahanglan tawhay pagkaon lang inchindihon amo na siya kag amo inang adlaw man sa pagpahuway hindi nga 7 days a week bo sako lang iya nga sako kamo iya tanan at kinahanglan hindi man magsako na kinahanglan relax lang kamo dara karon lang ning na kag mahambal pagid bala naton preparahan ina para man magka-bonding ang aton sa ni pamilya. Kung hindi man ka mo makagwa o makakadtong din nga lugar, kahit yung iban iya, nagaplano ng iba nagapabukon din mamasyar iya nga mga resort, na kundi indera nga mga lugar o mga uma-uma nga pwede sila kapaliwaliwa kag maka-overnight, ti halong-halong lang sa gihapon kay hindi gid kita anay mag kumpiyansa ano himuon ta lang gyapon ang minimum health protocols nga ginapahimo sa aton para nga mangintayuyon no mangintayuyon ang sabat sa aton ginapangamuyo adlaw-adlaw nga tanan nga tagan katapusan ang aton sinipag-antos ang aton sinipagpangamuyo kag pangayo naton sang kaluoy sa kahitaasan nga matapos na ining pandemic nga aton ginapangatubang ting ginapreparahan gani subong ano ining 3 ka adlaw no ang 3 ka adlaw nga national vaccination ginapreparahan na ina so iban gani na nagapreparar ang iba niya na umpisahan na manabatian ta naman ang mga balita kay mga interviews diri sa Action Radio no sa pila ka mga kabanwanan diri sa probinsya sang Negros Occidental nga naumpisahan na nila ini para hindi sila magsinala-sala sa pag-abot sa 29 na Lunes 29:30 na Lunes, Martes kag Miyerkules ining aton sa nga National Vaccination Day suportahe sa makasuporta sa daw hindi iya magkasarang kag may rason para dira okay kid ina na kag magluwas man na sina di bang target so taas-taas gito hindi ara kay daw gin reduce no ang target nga instead sang 15 million ka mga Filipinos ang target sang eton sini National Task Force Against COVID-19 kag sang National Vaccination Operations Center ginpanubo-nubuan nila sa ginpanubuan nila target sa diin 3 ka adlaw from 15 million Filipinos to 9 million ka mga pumulo yung Pilipinhon amo ng target sang gobyerno mo nga sabaylo sila nila 15 milyones ka mga mabakunahan himuon na lang 9 milyon nga gin-adjust nilang target kay tinagkonsulta man sila no nagkonsulta man sila sa mga local chief executives sa mga probinsya, siyudad kagabanwahanan subong man ang ila sini resource management and logistic teams ti palayagan ni sa nga duha ka mga agency may kakulang sa ancillary supplies ancillary supplies sa mga kinahanglan nila sa pagbakuna. Let's say isa dira ang mga syringes no ang ginagamit na nga syringe sa pag-inject na pagtuslok sang dagom sa inyo na tihulaton ina sa mga wala pa iya makapabakuna bantayan naton ina na alauna 54 Action Radio Philippine Standard Time yes padayuno na lang ni Tita Weman ano tong tawe ang hambal naton kaina nga maayong balita naton para sa iton mga senior citizen relax lang kamo especially sa mga senior citizen naton nga mga SSS pensioner na bantayan naton ina pero sa nahambal man naton since nga manugsulod ang bulan sang Disyembre ang iban very busy na ina isa pagpreparar sa pagsaulog sang adlaw sang Pasko pagabot sang bagong tuig tingin na nagamat-amat na sila sa mga balaklon nagamat-amat sila mga balaklon ina bilang pang Noche Buena kag Medianoche nga mga kinahanglanon naton mayuman kay ang aton sini nga
Department of Trade and Industry o kanatong sa ni DTI. Nagpagwa sila sang listahan balahaw paamo na. Nagpagwa sila sang listahan sang bag-o iya nga SRP or suggested retail price para sa mga produkto nga kinanglano naton nga pang Noche Buena kag Medianoche para mahibaluan gid naton nga mga consumers. Ting hambal naman sa DTI, lakip sa SRP guide, ara dira ang presyo sang ham, ang presyo sang keso di bola, kay tikada Disyembre man lang na, ang cheese and sandwich bread, ano pagit kinanglanon gani, mayonnaise, ano pagit dito will may inang mga pasta na bala, na pasta, let's say, spaghetti noodles, may ara pargid elbow, may salad macaroni, kadamo na iya, di ba? Mga spaghetti sauce, tomato sauce, kag ang all-purpose cream na ang mga creams nga kinahanglanon nga nagapanamit sa mga linuto kag preparasyon nga nagahatag duag sa selebrasyon sa Pasko kag pag-abi-abi na ito sa bagong tuig. Tinghambal gani sa DTI na sa mga consumers nga kinahanglan no kung malaklon ka mahimo kamo sang inyo nga listahan gid kag kinanglantan awon nyo gid sa Noche Buena SRP Bulletin antes ka mo magkadto sa mga supermarkets para makasiling ka mo nga amuning SRP ho gagin pagwa sa DTI ba may chimpo ka pa na nga mag-amos hindi sa may mga may kwarta mahimo nila niya kag sa mga may time iya nga mag-uti sa sini nga bagay. Pero mas maayo gid kuno tihay naton kay maka-save kita kag yes di ba madamo pa ang mabakal. Tawi mayo lang na sa may inugbakal pero para sa amon pariyo ya sa aton nga wala inugbakal. Amat-amaton tagani kung subong makabakal kita 200 grams iya nga spaghetti pasta or elbow macaroni na sa daso naman bakal ikaw tomato sauce or spaghetti sauce di bala o dason cheese naman amat-amat lang hindi kay nga kabugat gid bala nabisan si Tita Wilma nagahambal ginaya kabugat kunting bonaton mayo lang kun much money ikaw pero kung ustustuhan lang ang income sa aton mga kinanglan di ba mga Iloy naga-budget gid kita ginaipit-ipit so ang maipit-ipit naton ang ma-save naton iamat-amat man naton sa mga kinanglanon. Kaya bisan paano may mahatag kita sa mga kabataan iya pag-abot sang adlaw sang Pasko, kapin pa kung magpakabit sila sang medyas sa portahan or sa bintana sang aton sa ni mga puloyan. Hindi na madula sa Santa Claus every Christmas mo. Kabalo naman kita sa mga kabataan. Kaya agi man na naton sang kita mga bata pa, di ba? Yes. So, at least bisan pa ano, no, kahit kita informasyon sa aton sa ni mga palanggaman nga mga tagpalamat. Amo ning maswerte iya ho. Na? Amo ning pinakamaswerte ining sa mga palataya bala sang loto. Amo ni siya yung maswerteng taga Calapan City. Calapan City, Oriental, Mindoro, pila ka milyon Tito Wilma ang igindaog nga jackpot sa loto. 378 million pesos. Samakon mo na, no? 378 milyones pesos. Amo na yung gin-announce sang Philippine Charities of Six Office or PCSO. Isa lang siya, solo yagidya. Solo ya lang yung 378 milyones pesos. Sa mga nagligad to may ma-share pa maduha tatlo di ba damo. So makitaan tabala kaina sa Facebook page man sa PCSO ang tagtaya or manugtaya or better no daog niya is 378,750,791 pesos and 20 centavos. Samakon mo na. Pwerte i-share mo na. Hamakon mo pila 378 milyones, 750,791 pesos kag 20 centimos. Matapos nga maigo niya ang winning combination. Anong hintayan nyo ya? Winning combination, November 26 nga draw sang 658. So, kagabi na, di ba? Ang iya mga gintayan, ang iya mga numero nga gintayan, 17, 12, 29, kag 10, apat pa lang natawi. 20, liwaton ko, 20, 17, 12, 29, 10, kag 46 na 658 ina
galing kay Tido Layo-Layo, Oriental, Mindoro, sa Calapan City. Maswerte kung paragid sa imo, paragid na inaiya sa imo. Na. Pero ang hambal nga ni isang PCSO, agod nga makuha ang iya sini premyo, kinanglan sa nagdaog nga ni isang winner nga ini, kadtugid sa opisina sang na makadtuid niya sa opisina sang PCSO sa Mandaluyong City, main office ginaya. Dapat dalan niyang iya sini winning ticket amo nang halungan yu gedang inyo sini nga tiyub dugataya kagid imo. Hindi sa mga nagataya hanga ang huni sa ila sang ila sini patients mo, di ba? Dalon yung inyo winning ticket kag duha gid ka valid identification cards kung magdaog ka mo na. Pero may eksplikasyon, explanation ang PCSO. Nga ang mga premyo nga masobra 10,000 pesos subject sa 20% tax. Wow, tikwa. Ani galing 378 million plus ang 20%. Kay ti kadto man na sa ila kag damo man nabuligan sa PCSO. Ako isa na ako sa naka-benepisyo no from PCSO, di ba Tito? Uy, hindi ta na pagkahuya kay pigado kita. Nagapangayo man kita bulig. Ilabi na kun ara sa kapipitan kinahanglan gin ninyo, palapit ka mo sa PCSO, ilabi na parte sa ospital, bisan paano makabulig gid na. Doga kampanya kay mo para sa ila. Hindi, kay tutuod. Kadamo sang aton mga kauturan nga nagaproblema na tungod iya sa ila mga hospital bills, sa mga bulong nga kinahanglanon nila, makabulig ang PCSO. Isa na dira. Na? So, ina mga kauturan naton nga nagataya, pasalamatan man naton bisan paano kay nga nakaambit kita sang ila sini ang iban nga bisan way no bakal bugas basta makatawi alang sila sa PCSO kay bisan makadaog lang sila bisan makaapat ka digit 3 o kay may ara pagtatlo no may daog ka o do mga mamoy na di ba 3 to 4 digits na pero may ara pagid gali tawe sa mga premyo nga hindi ma-claim within a year umpisa sang draw date na makabi nga forfeited na ina base man sa Republic Act 1169. So kinahanglan gali iya hindi man magsobra sa isa ka tuig maklaim ang premyo no kung magdaog ka sa PCSO kay ti ka budlay man gali. So okay lang na. Sa ato naman mga tumalaya naghambal na si Tita Wilma. Sige, go lang kay basi pa man lang, kamuman ang mangin maswerte sa inyo pagtaya sa loto. Mako mga 300, hindi ko maributay mo, 378 million pesos plus, sobra. Okay, kantuan kong hambal ko, kaya muna nahulat sa itong sa mga senior citizen ay, ang mga senior citizen, specifically, no, senior citizen nga may mga pension, halin sa SSS. Kaya nga, ang Social Security System, ako ng SSS, nagpabutyag sila, nagintala na nila nga i-release ang December pension kag 13th month pay sang mga pensioner on the first week of December. Idi wow, saan una tawe? Next week? Ang first week or the next. Bantayan nato nina. Amo nang ginpabutyag ni SSS President kag Chief Executive Officer Aurora Ignacio. Siling ni Ignacio nga ang kumpanya or ang SSS mismo mag-release ng 27.5 bilyones pesos para sa mga pensioners. Pila? Ang pensyon, 27.5 bilyones pesos, ina para sa 3.14 milyones ka mga pensioners. So, nagka-coordinate na sila sa ila sini mga partner nga mga bangko nga i-credit ang pensyon sa ginhatag nga mga petsa during the first week of December, parang ila sini mga pensioner makabaton kag magamit nila sa tion sang selebrasyon sang holiday season. Di wow, siling sang ibang baw na may ino na December 1. December 1 for those with date of contingency
from 1st to 15th day of the month. So, from December 1, ang ara na iya una. Na, kung may ara, gintunga na nila mo kung nagabaton ka sang imo sinipensyon. Di ba? Kung ang imo birth date is 1 to 15th, yes, pwede mo makuha ang imo sinipensyon kag imo 13th month pay on December 1, starting December 1. Okay, sa mga date of contingency naman, sa mga, let's say, nagakuha ka mo sa inyo pension, halin na the 16th, hasta sa last day sang bulan, pwede nyo makuha December 4. Ma-avail ninyo in advance ang inyo sini 18 months pension. Wow! Yes, happy sila ba? Di maayo, Tita Wilma, naglawig ka naman, alas 12 na. Action Radio, Philippine Standard Time, importante, malipayon kamo. Ang mga may ginapaabot nga pension. Okay, alas 12 sa nabala ni Tita Wilma, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa ito na din ang mga kauturan sa inyo man, nga mga pagkinahanglan sa mga preska kag matahuman. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
ani sa mga naka-online dira, no? Sa mga naka-online dira, mayong hapon, salamat gid, no? Ara si Miss Margie Aniva, good afternoon. Kay sa bugas man nga pamilya, Marge, thank you gid. Kay Sister J from USA, Sister J, good afternoon. Yes, Mommy Diane, consolation from Isabela, mayong hapon lang dira. Mommy Diane, kamusta lang? Long time no here, pero ara kamo gyapon sa heart ni Tita Wen, no? Kamo din nanday, Mommy Pilar, mayong hapon lang dira. Mimi Erminda Duping Atong, ara man siya nagaupod sa aton online. Yes, to Eric, thank you, kid. Si Ray Baryoga, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, salamat gid sa inyo. Dali lang maliso ko di bala sa piyak ay mayong hapon ko no, Tita Wilma. Thanks for the 3 hearts you sent me, Minda Duping Atong. Tia Kim, mayong hapon ko no. Jen Robert Saldo, mayong hapon, Tita We. Patamyaw kay Bea Marie Sabio, kay Jan Paul. Kaya tani girls. Madamo yun nga, salamat, Tita We. More powerful. Thank you. Salamat, gid. Kay Nanette Pangantihon, Nanette, gid tawe. Nanette, Pangantihon, kay Rose Villanes. Kay Ayan Baculado, good afternoon. Kay Ray Baryoga, thanks for the heart you sent. Edward Tajones, salamat man. Araman si Yiner Gragas. Yvonne Bustier. Hello, Ma'am Yvonne. Good afternoon and thank you, Gid. Si Manjo Arnejo. Herman Miliendes, kay Edward Hilarso. Yes, good afternoon man kay Myla Dikito, kay Boards. Asabay Boards. Salamat, Gids. Julie Melitado Patrimonio. Kag Aramon si Matthew Mateo. Kag si Martin Gonzalez. Kag si Fritchel Terrante. Fritchel Terrante Duran. Mayong hapon dira. Salamat, Gid. Okay, thanks for the kiss. Salamat, Gida. Balikan ko lang na kon mga greetings naman naton. Relax lang ka mo dira. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon, radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon, radyo. Bakolod sa luto sa imo, padayon aksyon, radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon, radyo. Bakolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Yes, kay Indayani dira kay Baby Arshad, good afternoon. Salamat gid. Na kamusta na kulit-kulit na nan. Kay Baby Arshad kag syempre man dira kay Hubert Santillan kay Grace Marie Santillan sa may Purok Pine Tree. No? Salamat gid sa inyo pag pamati kag pag-upod sa Action Radio adlaw-adlaw, especially sa This Is My Life. Okay, sa siningabahin ng ato naman tupiko, ay dali lang Tita Wilma. Nasipletan ko di sa aton gali text hotline. No? Na-open ko aton text hotline. May pamangkot diri mo, no? May pamangkot diri si si 8815. Nga siling niya good PM tawe. Ang disability galing na utod pa pension niya. Nga na utod ang imo pension. Hindi kay ti kumera kung bisan disabled ikaw, di ba may ada ka disability pension. Sa ito niya pag inchendi na ha? Pero kung nautod siguro wala ka appearance, that's why nga ginhold sang SSS ang imo sinipension kadto kag kid. No, kung ini ka magkadto kalabanan subong online, kung sino sa pamilyang magkahibalo mag-online, pamangkot ka dira. Kag kung may sila may requirements silang ihatag sa imo, i-comply mo lang ng requirements para nga ma-activate nila liwat sa bangko kag ara lang na iya, masulod lang na iya, magwa lang na itanan kon ma-activate na ang imo records dito nga. Kabalo ka naman, basta mga pensioner gina-check gina every year may personal appearance gid ina na ako gani, no, di ba? Alas 2:20 Transaction Radio Philippine Standard Time. Okay na Tita Wilma, kadto kita sa aton sini tupiko iya karon nga hapon. Ini natungod bala sa relasyon within sa aton mga kabataan. Especially kung nang imo bata isa or duha pa lang kagtapos dako pa bala ang age gap na dira gina nagagwa ang sibling rivalry nga ginatawag. Pero actually nagagwain na tungod sa pagpangimon kung kaisa. Pero normal man lang ang mag-imunay di bala sa mga mag-ululutod. Pero kita nga ginikanan importante lang siguraduhon naton nga hindi ina-permi iya matabo. Kay sa nabasahan man naton nga mga pagtuon nga ginapatigayon sa mga expert, ang madugay nga pag-expose sa aton mga kabataan sa ginitawag nga psychological kag physical aggression nga resulta sang pagkahisa, no? Pagkahisa sa tunga sang mag-utod, ina mangin posible halinan sang pag-angkon nila sang depression o experience nila depression, anxiety, kag anger management issues na dira na samtang sila nagatubo, di mapasugot kita sina. Syempre ginikanan hindi pa. Gani samtang gamay pa ang kabataan na dapat kita nga ginikanan ipaathag na naton ina sa ila. Kung nga hindi sila dapat maghisaay, hindi sila dapat mag-imunay, kag hindi sila magkontrahanay. Pero actually, ano ba lang, kung kaysa nga nagatuhaw, ina ginatawag na sibling rivalry nga ina, no? Na, sa masami tinaga-umpisain na antes pa man, especially, mga nanay, mga parents, nag-umpisa ina sa
primero naton nga bata kay ikaduhang ti ako isa lang ti way ko na sa mga experience yan. Makita talay na as experience man sa mga extended families naton, di ba? Nagaumpisa ang sibling rivalry antes pa man magwa or matawo ang ikaduha iya nga bata. Kag kun hindi ina matap na o hindi naton ina ma-resolve bilang ginikanan, madala nila ina, masigi-sige ina hasta sa ila pagdako. Munang kalabanan, pagamiton mo kuya sang iya na iya nga gamit, iya na iya, daan na iya. O, di ba? Masiling naman na magulang, mas love mo si Inday, mo ni kaduabe, lalaki, babae, eldest mo lalaki, mas love nyo na ng bata, why nyo na ko ginaintindihan na, di ba la, ina, kaimo na ina, jealousy na ina. Ito yung kisa, hindi ba man-notice ninyo, ang baby, kung kaisa nga ikaduha, ginampak-hampak nila sa ulunan, kaya nga ating atensyon sa mother and father, ara na sa ila ni baby. Pero ginaglan parents, kabalo kita dira, mag-handle na. Kaya nga ako nini naton ina, ma-resolbar sa na-mention na naton, samtang nagadako ang mga bata, nagabag-o man ang ila sininga, needs or ang ilang mga kinahanglanon. Especially, hindi na sila baby. Ano na naman ang ilang needs? The mga something amo na. May mga changes ina. Samtang nagatubo man sila nga duha, lain-lain ang ilatag sa ka needs, lain-lain man ang ila sini-treatment sa isa kag isa. Kag kun, hindi ta na matagaan atensyon, dira iya nagahalin ang hisaay, insultuhanay kung kaisa. Kag ang gwa, nagaaway sila. Pero nga, nagaaway sila. Nga, damo na yung mga rason. Damo rason kung nga ulo nag-intindihanay ang mga kabataan. Kag magsiling tabala halimbawa, masami protective, no? Protective gin man ang mga toddlers. Ang mga toddlers naton ini mga 1 to 3 year old nga mga kabataan mo na mga toddlers ta, no? Protective na sila sa ilang mga kagamitan kay sa ila sini nga panganan, hindi na sila gusto yang uyatan, or hulamon sa iban, di ba? Kaya may posibilidad nga mangin aggressive sila. Tikon ang bata mo naman ara sa edad nga masiling ka wala nga ang isa ang let's say kamagulangan, ara na siya yan, nag-eskwela na siya, nag-eskwela na siya, tilain naman ang iyaya mo, di ba? Lain naman ang dalagan sa iyang paminsaron kag ang iya mga intereses na kag may ara na siya idea na tungod sa masiling nga alalangay bala, na fairness nga ginatawag. May ara man nga hindi niya ina maintindihan. Kung nga alain ang treatment mo, mama or papa, sa akon manghod. Kung hindi, amo na sana siling ko, ulit balik-balikon ko ginaiya. Nga kung hindi ta na iya, matalupang dan, kag hindi ta na pagtagaan tiyempo kag atensyon. Dire naton makita man ang changes sa batasan sang aton mga kabataan. Kung ang isa sa ila, ariho, kung ang isa sa ila gahipos, kag ang isa naman tama kakulit, hindi gid na iya madula iya nga mangin pikon ang isa sa ila, na may hindi na madula iya nga may manginit na sa ila nga duha, na tiina nga bagay dako na ning impact sa batasan sang bata, na may ara man let's say nga kun nami bala ang pagmold naton sa aton sini kamagulangan, samtang nagadako siya, kag ginapaintyen din naton nga ay manong ka na, or manang ka na, magwa si baby, ara na si baby, no? Kinanglan, updan mo si mama, kag si papa sa pagpalangga sa iya, pariyo mo sa amon care sa imo sang gamay ka pa hasta nagdako ka, updan mo siya, na? Kung let's say, kung makita nila sa imo, nga daw, permi ka lang yan nagakaakig, permi ka lang, ate, amo man ang himuon sa magulang sa manghod, na, yun tayo, kita si mama, ganyan mo, bla na, kinahanglan, dear nanay kag tatay, kinahanglan ginaton. Pero pila sa pinaka-common nga, palatandaan sa sibling rivalry nga ginatawag, ang ginatawag tani bilang emotional kag physical regression.
regression is ang pagbago no, sa ila. May mga changes, di ba? Matalupangdan mo, nga daw, nagabalik sa pagka-baby ang imo sini toddler. Kung potty trained sila, no? Magmo na si potty trained, ina bilang gina-develop ta sa bata, bilang magwiwi siya, magpupo siya, di ba? Kaya magbalik kayo may mga incident nga, manghihina lang sila or amo na bala, may ara na mo. Kaya nga, ako ang bata, well-trained gani sila. Tuod bala na, ako experience ko gina na wala, hindi siya maglapta, hasta nga magdako siya, matubo-tubuan siya buot. Nga kabalo, wala kabalay na budlen bilang iloy sa pag-atipan sa iya. Kaya nga, hindi yan nga sila nga, di ba may mga kabataan nga, basta manghihi na lang, basta kundiin na lang, tapos di ba, magpupo amo niya mga sorry sa may mga nag-account. Pero kung matrain na ton, magkabalo kita mag-train sa bata na ton, sa gamay pa. Amo na ako kaysa sa mga first timer, wala nga mga nanay na kung aga, di ba, matudlo, tamay natin ang atong na-experiensyahan sa mga nakaligad ng henerasyon, sa atong mga olds, nga pagkaaga, i-train mo gid ang bata mo nga mapupo, mawiwi, pagbugtaw niya, pawiwion mo gid, bisan hindi kahiun sa bata. Yes, pero tuod no, gawiwi man ang bata. Pagkatapos magsiling na nga, untaya ba lang imo batiis, o buta daw ipatong mo dang baby kag umaon, di ba man na ni blaga gaaga po man ang baby. Yes, pag-train ina sa bata, na gina-develop na iton. Kag kinahanglan tanan nga baby preparation, iupod ginaton ang magulang. Halinsang nagabusong ka para sa imo sini ikaduha, kinahanglan nga tagaan mo gid part si manang or si manong sa preparasyon nga before mag-abot ang iya sinimanghod, makit-an niya kag i-explain mo man sa iya nga sang una, sang ikaw, amo man ang ginahimo. Kung magwa si baby, madugangan naman ang membro sang aton sini pamilya, kag mangin kabahin man sang tanan nga aton sini sulod sang balay. Dugang kita kag yes, ara ikaw manong, ara ikaw manang, may ara na kita baby nga gamay. Palanggaon naton, bululigan naton sa sini nga paagi, hindi niya mabatyagan ay doon na pabayaan na siya ya, kag daw hindi na siya ya importante. Di ba? May ara na, let's say, sa aton sininakitaan bala, ang age gap sang iya first and second baby, kat amo na nga hindi naming resulta subong mo na kay hasta subong ang jealousy ara kag lain ang nagdevelop ang anger sa heart sang eldest sa ikaduha. 12 years ang age gap na. Doon muna, dasong wala na explain sa magulang, wala na pa-intiende, ara gid ang rivalry. Doon nabudlayan gid ang parents until now. Na, kag isa pa da sa makita, bala naton nga maka-develop pagid sa mga relasyon sa aton mga kabataan, ina ba lang, kun ang baby, kabalo niya nami na siya istoryahon, di ba? May arabis, hindi pa kabalo maghambal, ganyan, mamo lang ng baby. Tapos, ini mo tuyo niya na kadlaw, bahinan mo gid o encourage mo gid ang kamagulangan nga himuon niya man na sa iya nga manghod na encourage mo gid kag kun kabalo na siya mamati kun istoryahon pwede mo siya basahan basahan sa mga books. Ang mga books bala nga syempre pambata na about sa mag-ululutod na nami na siya kay makabuli gina-motivate sang ila relasyon. Bisan di pa na kabalo maghambal si baby, si manong or si manang niya ma-develop gid ina sa iya na. Kag pwede man ang mga old pictures sang kamagulangan na o kayon kag ipakita pakita sa iya o manang sang gamay kabala amo kanya ti amo man ang aton baby o ara si papa mo, si mama mo, si tita or si tito mo naga-take care sa imo, na makita niyo mga photos ngayon mo, sang gamay pa siya. So, kung ano ang makitaan niya, encourage mo man, ang imo kamagulangan nga, amuhon tama na si baby kung magwa or ara na siya buligan ta sa nga
amo man ang aton himuon sa iya. Kay nga sa sina nga paagi, makita niya nga wala special treatment sa iya sinimanghod kung magwa o kung ara naman. Kay nga pareho lang sila. Sang na-experiensyahan or ma-experiensyahan in case ginman kung magwa o kung ara na si baby. Kag parents na mama or papa, nanay or tatay, ang pagkumparar gid sa isa kag isa, comparison kinalangkit na likawan mo ganyan si manong mo ya lain gid ya sang sa imo o or lantaw bilang manghod mo ay diin baw siling ko amo ginang important hindi mo gid hindi mo gid pag ikumparar ang isa mo ka anak sa isa mo ka anak kung ano ang iya mga maayo nga traits kag kung anong hindi maayo nga traits niya ang iya strong kag weak na nga mga points hindi na iya na kag hindi mo gid sila pag ikumparar ka imbis nga ikumparar mo i-highlight mo na lang na ang mga palareho nila nga mga strong traits nila or strong points nila kag ang ila sini abilidad. Pwede na effective inang apagi para malikawan man nga makasiling kab na gina-compare mo ang tagsa-tagsa nila kakaugalingon sa manghod or sa magulang man. Makabuli gina para maintindihan nila nga may ara lain gali abilidad ni manong lain gali lain man akon or ni manang na at least may ara sila in their own na nga talento or ikasarang na yung mga pilala na bala kabagay nga ma-share man ni Tita We sa inyo bilang ginikanan may isa pa ginabala mo ining pariyos na bala kun ara kamo bala sa balay kung anong tawag sa isa mo man ang tawag di ay kung anong mabatian karon sa manghod let's say may buot ng manghod. Magtawag siya bilang inday, ti inday man na itawag ya o masiling siya by name. Ang iya magulang si Jess. Jess, itawag niya man ang Jess. Na? Kung ang tawag sa imo, mabatian niya permi sa imo man mama, tawag sa imo by name man, Janet. O Janet, ang itawag sa bata sa imo Janet man. Pero si Manong, or si Manang, tudluan gid nga magmanong or manang tawga kay manang kamanong kay ang baby samtang nagadako tawag manong manang kag tudluan gid nga mangin loving and caring si manong or si manang sa isinimanghod kung paano naton i-kiss take care let's say kung nagakatulog si baby kag kung paano ina siya bantayan kung mag-away-away ay hindi gid hindi ka gid magpili kung sinong imo apinan baw ho ara ka lang sa tunga kinahanglan gid na tandaan gina naton wala kita pilian wala kita kinahanglan kung mag-away gid man sila hindi ka gid magpili may kung mag-away sila may ara gid nga isa sa ilang may sala na pero ginikanan kinahanglan pareho sila na kung pwede pa lang may penalty sila nga duha. Wala special treatment sa nagahibi. Wala man sa mabugat nga pinalidad sa may sala. Kaya nga makabulig na para makita mo ginikanan sa mga bata mo nga alalangay sila. Nga nakasala sila pareho. Kag may nagakaigo iya nga pinalidad para sa ila. Wala sang kaluluoy sa ila nga duha. Kag labi kag labaw sang tanan wala sang apinan sa ila nga duha. Kundi bilang ginikanan paintsendihon naton sila kun nga natabuin na sa ila. Na kung pwede pa lang. Ay himuon ta na nami kun nami gidyang relasyon sang sa nag-aaway sa sulod sang balay. Hay, siling sa ima. Sana all Tita We. Pero subong kabataan kabudlay gid hindi. Kita nga ginikanan sa tutuod amo gining pinakabudlay nga responsibilidad naton. Pinakabudlay nga trabaho naton. Kinahanglan sa aton mga kabataan, especially kung nagatubo sila, TLC, tender loving care. Kinahanglan patience, understanding, love, tanan himuon naton sa ila. Kay nga sa ila pagdako, kung masing hindi niya mong bata ko, ay man tagyapon mahimo, kundi tuytuyan sa gihapon. And pray.
Ha? Mangalot na lang kusang kalbo ko, no? And pray, kag never surrender bilang ginikanan para sa aton kabataan, kay hindi ta maka-resign. Maka-resign ta sa trabaho ta, makahalin ta sa trabaho ta, kag kung ano nga mga bagay nga pangindian ta, pero ang pagkaginikanan ta, hindi tagin mapalagduhan sa aton mga kabataan. Ano man ang resulta, ano man ang maabtan sang aton kabataan, sa labto na to nila sa Ginoo, ano man sila subong, hindi naton sila pagsikwayon. Tungod, ano gani? Dugo kag unod naton sila. Masiling sila, Mayo, mana si ano kay Mayong, iya kabataan na akong kabataan, mga wala gid pulos. Hindi ka magamo sina. Na, ato ba nga ang tanan, kaya nun mo ina. Dara siya nagaulat sa mga akong oras, galilas 2:40 na. Ayun, Willie naman si Tita Wilma, ina lang akong sininga ma-share sa inyo sa sininga pon, hoping nga sa mga aspiring parents, sa mga gusto maging ginikanan kag sa nagasugod pa lang sa pagpangabuhi, nakabuligid sa inyong aton sa nitupiko. Relax, balik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Life Extension. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio. Siling naman ni Lizelle Zachary. Good PM, Tita We. Yes, Tita, relate much gid ko sa yung topic mo subong. Daw mga anak ko gid. Sometimes daw kuring kag ido, sometimes daw okay man sila, Tita We. Yes, amo gid mga kabataan. Need lang explain lang naton sa ila ang mga maayo. Yes, Ma'am Ana Senoro, mayong hapon kuno Action, Tita Wilma. Thanks for the stars you sent, Ma'am. Thank you gid ha. Kag si Ma'am Teresa Hofalinia, mayong hapon, Action, Tita Wilma. Salamat man sa star. Ngayon mo ginsend kay Tita We. Jory ni Pomuseno, good PM, Action Wilma. Yes, thank you. Good shout out, Nanay Loretta kag Inday Ruth sa Barangay Payaw, Binalbagan, Negros Occidental. Siling yes. Siling man ni Julie Militado Patrimonio. Good afternoon to ang akong mga anak. Gin 1 year gap ko para BFF sila watching from Singkang. Yes, Julie Militado Patrimonio. Good afternoon. Thank you, Git. Mas maayugin man, no? Kung naghuya pa man kuton, mas maayugin man ang sunod-sunod mo. Although nga, ugtas ka lang, kay tinda pala reho nga, ang amak mong kamudlay mo kakapoy bala, pero titingob man, di ba? Tingob pagkatapos sinatingob man ang katawhay mo pa. Ay, Tita We, osdo na ay siling man in the Virgil Pina, good PM to it, present always lang kami diri hapon ha sa Mysalan Homes. Monitor via FB kag radio. Stay safe and healthy always, Tita We, and God bless you and your family. Sa inyo man tanan-tanan, sa inyo man bugos nga pamilya. Ma'am Richelle Fulgencio Susana, yung hapon, Tita We. Monitor lang kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Hapo, mga gustong wakal ba? Miss M. Saboso, thanks for the love. Salamat, Ged. Kay Nanette Pangantihon, salamat man sa imo. Kag Almira Lee Malazarte, kay Idilaos, salamat mayong hapon. Valencia Kenneth, yes, Kenneth Valencia, good afternoon. Flores Saldavia or Saldavia. Journey Pomuseno, your Sir Alex Fuentes, good afternoon. Kay Fernie Espaniola, Roslyn Valdivieso, thank you, Ged. Enough na anay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name nag-amat-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up. Damo sang East Homes for sa may barangay Mansilingan mayong hapon kag salamat man no kay May no May Guardamo kag kay Virginia manihable dira sa may Camp Amber Don Salvador Benedicto. Okay. Ang ito na pagbasa sa mga zodiac sign para man sa ito integ sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw Sabado. Nobyembre 27 tuig 2020. Pero happy birthday anay sa isa paginaton ka anak kay Action Sally Action hindi ko malibad ba Sally Carman Trio no Sally Carman Trio happy birthday sa imo halin man sa gyapon diri sa amon sa Action Radio para sa imo happy birthday and God bless kag advancement happy birthday para buwas sa amon tatay no Father Greg Patino diri sa City Heights Father Greg happy birthday para buwas no praying for good health and always stay safe and God bless na sa imo. Okay, unahon neto ng zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarius or abi bala ninyo mga Sagittarian na ang imo or ang inyo pinasahi nga aura karon nga adlaw makakuha gid atensyon. Pero tandaan mo, ano man kadamo sa imo trabaho karon nga datinguhaan mo sa gihapon ang ginatawag bala nga me time. Bot silingon bisan ano pa dira ka sa kuon tagaan mo gid time and self mo. Okay? Balansihon mo gid ang career mo kag ang moment mo para sa mga palangga mo sa kabuhi. Kag ginaugyunan man sa kahigayunan nga umpisahan mo ang bag-o nga negosyo kung may plano man ikaw. Maswati mo nga mga numero 7, 25, 16 kag 35. Do hot purple is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Disyembre 22 tubtub, Enero 19. Karon naman nga adlaw iya Capricorn, mapresentar mo ang matuod-tuod nga finances mo. Mapresentar mo ina siya kag maging malipayon ikaw sa pag-manage sang kaugalingon mo nga kinita. Maswerte mo naman nga mga numero 31, 21, 12 kag 56. Pink is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Mga Aquarian, baton ka man sa mga single nitawi, no? Nga mga Aquarian, kung ano man ikaw, baton ka sang hugot sang love mo. Wow, ti happy ang life mo karon nga adlaw. Kag mas inspired gid ikaw. 35 17 28 kag 10. Mga mas werti mga numero. Citrine yellow is your lucky color. Yes, mga Pisces naman. Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. May nabaton ka nga balikbayan box or basta may box ka lang nabaton nga regalo, Pisces, bo happy ka tungod sina, no? Kag magapadayon man ang meeting mo nga natala na karon nga adlaw, it's about sales. Kag tungod man sina magadugang man ang imo income. 36, 41, 19 kag 29 mga maswati mga numero. Fire red is your lucky color. Mga Aries, yes, Aries, Marso 21 to
Anong ginapanago mo, Roselita Valencia? Mamalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante ng mga pahibalo. Aha. Anong ginapanago mo, dakop ka? Abi mo, ay hindi ka madagpan, ha? Rosalita Valencia, gapanabon ka gid sa magasyagit si Ana Sinoro. Sa niya, I'm here, yes. Nag-greet ko na ikaw kay na Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid, na? Gahingagaw gid ko action Tita Wilma basi malate hi kay may bisita. Okay, importante happy Ma'am na? Kinanglan happy. Dulce Hardio Pagkalinga. Hello, good afternoon. Mati lang ta horoscope. Stay healthy always. Okay. Na, tapuson ko na ng horoscope para mabati malabutan ng imo zodiac sign. Eddie Laos. Good afternoon, Tita We. Ari kami Japo ni Nanay Isabel Aga Monitor. Diri sa may Victoria City. Salamat, gid. Inday Celsa, mayong hapon lang dira sa imo kag salamat gid. Paamo ka na bala tawe. Okay, kag dali lang gid ha. Connie Espericia Labaniego, salam. Almira Lima Lazarte, good afternoon lang dira, no? Kag salamat man sa imo. Myla, no? Kay Myla Dikito, kay Edward Hilarso, yes, good afternoon man, salamat gid. Kay Herman Miliendes, kay Marjo, Manjo, hindi nga Marjo, tawi, no, Manjo Arnejo, apat na mataya pero bulag pa. Okay, so salamat gid sa inyo, ha. Relax lang ka mo da. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Para tabatog sa COVID-19, updinin niyo si Tita Wilma. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwanan. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat, kid. Padayon man si Tita Wilma.
pero antes na itong padayunon, kagtapuso ng pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa itong horoscope, ay happy birthday galianay kay Yolinda Arcaguzon, kay Jovelyn Espericia, sa inyo pa kaisa nga si Connie Espericia Labaniego, stay safe daw, hambal niya, no? Dira sa Hacienda Antulanga, mga family Kabaya, Cabalfin, Trinidad family, Gavilan family, Gayorgor family, Kagimbang family, thanks gid to it, no? From 9104 Rufino Gabino, dira sa Handumanan, salamat gid. Mayong hapon lang dira sa imo kag sa bugos mo man nga pamilya. Kag kay Inday Jenny Pasyol Kasipong, salamat gid sa imo kag maayong hapon. Inday Nelny, good afternoon, salamat gid dira sa inyo, ha? Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kay Mardina Binares sa Barangay Kabog, mayong hapon lang dira. Sige na kay tapuson ko gini kay siling lakadamo na kung sang utang. Gemini, Gemini, Mayo 21, Tubtubunyo 21, kinanglain salig ikaw sa imo kaugalingon nga ikasarang. Paisugang imo balatyagon tungod nga nagahulat na ang maay nga kapalaran para sa imo, Gemini. 47, 15, 20, kay 35. Lavender is your lucky color. Mga Cancer naman. Mga Cancer, Hunyo 22, Tubtub, Hulyo 22. Abi Cancer, hindi man pag-idalok ang imo kaalam kag abilidad. Na? I-share inang kaalam mo. Kag ang imo abilidad, ilabi ng imo ihibalo sa pagpangabuhi. Dako ang kahigayunan nga maangkon mo ang ginatawag istable nga supply ng pagkaon. Maswerte mo naman nga mga numero 36, 22, 12, kag 56. Shocking pink is your lucky color. Mga Leo, Hulyo 23, Tubtub, Agosto 22, karon nga adlaw makita mo ang tao nga makabulig sa imo, mabinuligon gid siya iya. Siya mo makahatag sa imo sang estable nga trabaho. Kag tungod sina, yes, makabaton ikaw sang grasya. Kung makatrabaho na ikaw, kag makabulig gid sa imo, kabuhi na. Maswerte mo naman nga mga numero 16, 22, 59, kag 35. Amethyst violet is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23, Tubtub, Setiembre 23. Wow, maging successful ang imo siniproyekto karon nga adlaw. May ara ka project how. Subong mo mahibaluan ang resulta sina. Pero, Virgo, sunod sa imo horoscope, ikaw nga makig-compromise para hindi ka mabutang sa kapahamakan. 16, 26, 47, kag 35, mga maswerte mga numero. Amethyst violet is your lucky color. Maka-experience, libre naman. Ang mga libre Setiembre 24, Oktubre 23, maka-experience ka sang malipayon nga hitabo karon nga daw libra. Imo negosasyon done deal naman ina kag subong abi mo. Mabayton mo mga detalye sang imo gusto mahibaluan kag makabulig man sa imo ina. Mga maswati mo naman nga mga numero 35, 48, 12, kag 28. Ruby red is your lucky color, Scorpio. Ay mga Scorpio, Oktubre 24, Tubtub, Nobyembre 22, Scorpio, at tubanga ang kamatuoran. Bisan pa ang oportunidad nga mag-aabot sa imo, batuna ina kag i-grab mo kay makabulig ina sa imo pagtubo. Na ang pag-angkon mo naman or paglabot mo naman sa mga handom mo, mahatagan ina katumanan kung ikaw ang maninguhagin kag magbulig man sa iban. Yes, Inday Blaza, good afternoon. Maswerte mo nga mga numero Scorpio 15, 36, 25, kag 53. Ice blue is your lucky color. Dapat yan ito na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 27, tuig 2021. Wala na si Tita Wilma sa panahon, gani kita man magapaalam sa inyo karon nga adlaw.
Ang ito non Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Salamat, good and happy Saturday para sa inyo. Of course, happy family and happy Sunday para buwas. Sa Lunes naman kita mag-aupdanay. So, standby na. Kag salamat, kid. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, lamuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, May ara.